kagatos nga mga 9mm pistol nga gintugyan sa Iloilo City Police Office ang dako nga bulig para sa ila igapatigan nga mga training. Lubos ang pasalamat ni Police Colonel Uldarico Garbanzos sa isa kagatos ka mga gintugyan nga Taurus G3 9mm pistol sang Iloilo City Government sa Iloilo City Police Office. Suno kay Colonel Garbanzos, ini ang pagagamiton sa palaaboton nga mga training sang Special Weapons and Tactics o kon SWAT team sang syudad kag service firearms sa mga bag-o nga pulis nga wala pang mahatagan sang armas. Nagapasalamat gid ako sa aton nga City Mayor Jerry Perez Treñas sa pagdumdum niya sa aton kapulisan. And nag-abot hapon ang 100 ini ka Taurus pistol. Wherein intended ini para sa aton nga SWAT, no? Sa Special Weapons and Tactics. And then intended man ini sa aton nga training, no? Kay may upcoming kita nga SWAT training. And of course, ang iban sini sa mga pulis nga ma-assign diri sa ICPO wala pa ma-issuean sang armas. So amo ini ang aton nga i-issue sa ila. And the same time, may mga pistola paabi or pusil idwing mga pulis where ini wala sa standard. So amo man ini ang ibulos naton sa ila. Dapat kasi ang issue sang pulis is the 9mm standard issue. So ini tanan na makabulig ini sa amon nga training and shoot capability. And ini sila nga mga armas are really very essential because kailangan naton nga maging modern man ang mga armas nga gina-carry sang pulis kag magamit ini sa ilang daily operational activities. Nakita ni Mayor Jerry Treñas ang importansya sang sini nga mga pusil para sa mga kapulisan sa ila padayon nga pagserbisyo sa syudad. Ginmanduan man sang alkalde ang ICPO nga pagagamiton sa eksakto ang mga service firearm. Ang marching order ni aton nga pinalangga nga mayor nga ini pagagamiton gid ay ini nakita niya nga essential ini para sa mga bag-o nga mga pulis nga wala pa gid sang armas. Kag in-explain ko nga ini sa SWAT kag sa training. So ang hambal niya dapat halungan naton ini kag dapat ma-issue ini, no? And para magamit ini sa ICPO ano naton ini so ibutang naton ini sa mga right persons kag sa right unit. Panugyan ni Garbanzos sa iya mga tinawo, aton ini pag testing i-testing naton ini, we will pick up randomly and then ma-issue kita sang certification nga ini is really a certified pistol nga functional, fully functional. So ang magagamit sini with the instruction, siyempre may accountability ka once nga ma-issue ini sa imo. Hindi mo pwede dulaon, kung madulaon mo ni maimbestigaran ka or i-file namon kamo sa kaso. Papailan sila sang admin case. And ini dapat i-maintain sang mayo because once nga kinanglanon mo ini dapat ini nga mga armas magamit naton para sa peace and order sa diri sa syudad. Ginpasiguro man ni Colonel Garbanzos nga pagagamiton ini sa maayo ilabi na sa padayon kag tampad nga serbisyo sang ila organisasyon sa syudad sang Iloilo. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Stray-friendly city ginaduso sang Team Rescue Iloilo. Pagpakaon sa mga ido kag kuri nga nagaliho-liho sa dalan ang ginkahiligan sadto ni Marivic Lay, tubtub nga siya ang nagtukod sang isa ka grupo nga nagatatap kag nagapakaon sa mga layaw nga ido kag kuring sa dalanon. Gintukod ini agud maghatag importansya kag atensyon sa mga kasapatan. Ginpahayag ni Thea Marie Pogales, head moderator sang Team Rescue Iloilo, inspirasyon sini ang ila founder. As heads, moderators, and volunteers of Team Rescue Iloilo, our inspiration is actually our founder, si Ma'am Marivic Lay. She was a solo rescuer before,
And nakita gid namon nga bisan siya lang isa, ang iyang dedication and hard work and ang love niya sa aton stray community gapangibabaw gid in the midst of the pandemic. And kami man, most of us are pet owners, naka-intindi gid kami sa mga kinahanglan sang aton nga mga strays, no, nga wala ni sila tingog, they don't have a voice, they don't have a say sa mga bagay-bagay, hindi sila kahambal nga nagutom sila, may masakit sa ila. Kabahin sang ilang advokasya ang feeding program para sa mga layaw nga ido kag kuring, free vaccination kag adoption. Naging inspirasyon man to namon ang call for help nila to conduct programs such as stray feeding, which we do in different parts of the city and the province every day. And nagsulod man ang amon nga response sa emergency call sa aton nga rescue program. And aside from that, we also do vaccination drive, no, free vaccination para makabulig kita sa aton nga community nga mapabakunahan ang ilang mga pets. And also gakondak kita weekly sang free check-up in collaboration with the Bureau of Animal Industry. And para man maka-give back kita, no, nga may free check-up ang aton nga mga pet owners diri sa Iloilo. Also, wala gastap ang aton nga work sa rescuing and feeding and sa check-up and sa vaccination. We are also conducting adoption process, screening and interview. Mag-adopt ka mo sa Team Rescue Iloilo, that is for free, so there is no adoption fee. And aside sa adoption manamon nga project, we also aim to raise awareness and to educate our fellow Ilonggos with regards to the laws of irresponsible pet ownership, animal cruelty, and to also spread the reach of this advocacy. Apisar may pandemya, wala ini nakapugong sa pagpatigayon sang ilang mga aktibidad. Suportado ini sang Iloilo City Government, ilabi na sang alkalde. When Team Rescue Iloilo was starting pa lang and the group was very small, it was funded by our founder, Ma'am Marivic Lai. But we managed to go through the advocacy amidst of the pandemic through the public relations and the bond that we create with our supporters, donators, and followers. And because of our transparency policy, nakakreate kami sang trust kag sang relationship sa public wherein nakabuligid ang aton nga publiko sa paghatag sang donasyon sa mga kinahanglan sang programs ni Team Rescue Iloilo. Aside from that, we have collaborative projects with different establishments in Iloilo and different business owners nga naging way man para magbulig sa aton nga programs. And because of the relationship that we have and the bond that we have with the public, instead of helping a few, we get to help more kay kasulod na ang donation. So it came from really the trust nga nakamanage kami despite the pandemic. We are still pushing through the advocacy. Handom sang Team Rescue Iloilo nga mangin stray-free city ang syudad. To our fellow Ilonggos, we are actually asking for your help to achieve the stray-friendly city that we want. Please develop that sense of responsibility if you are a pet owner. And with the rising cases of animal abuse, neglect, maltreatment, and irresponsible ownership and irresponsible breeding, gadamo gid ang aton stray. So only if maging responsible kita sa aton nga mga pets, ma-minimize nato ang existence ang aton nga stray community. So let us be loving fur parents and let us be loving Ilonggos, not only to our fellow Ilonggos but also to our stray community. Mensahe ni Pugales sa alkalde. To our LGUs, we really thank you for the support that you have given us, and to our beloved City Mayor, Mayor Jerry Treñas, in behalf of Team Rescue Iloilo, we are very, very grateful nga despite this pandemic, despite sang imo nga gina-face sa aton nga Ilonggo community, wala gastap ang imo paghigugma sa tawo lamang, but also sa aton nga animals and our stray community. And we really hope nga ma-continue gid na siya ang amon nga collaboration and partnership with the government, so more strays ang aton nga mabuligan sa aton nga mga projects. Sa subong, mayara na sa mga pamatanon nga volunteer agud magbulig sa pagpalapnag sang ila advokasya, ang pagtatap kag pagpalangga sa mga kasapatan. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Simbahang katolika nagaengganyo sa mga tumuluo nga magpabakuna batok COVID-19. Nagpanindugan ang simbahan katolika nga indi sala sa Dios ang pagpabakuna kontra COVID-19. Ining gimpagwa nga pahayag ni Father Christopher Villa bangod sang mga nagalaptang nga impormasyon nga makasasala ang magpabakuna.
Bisan si Pope Francis kag iban pa nga mga kaparian ang nagpabakuna na batok sa COVID-19. Actually, ang simbahan wa aya naga-judge according man sa CDF or the Congregation for the Doctrine of the Faith. Ang simbahan wa aya naga-judge sang safety kag efficacy sang vaccine, no? Ang ginapaklaro gid sa simbahan is kung nagalapas bala ini siya sa faith and morals sang Catholic Church, no? So nagpagwa na, no? Early pa before pa nga tuhaw man ni ang vaccines actually sa aton, no? Early pa na daan nagpagwa na naiya ang CDF nga ang vaccine is morally acceptable, meaning to say hindi ka makakommit sang sala kung napabakunahan ka, kung gusto mo magpabakuna, no? Hindi ikaw makasala, no? Regarding sa aton Catholic moral teachings, hindi ikaw makasala sina. Sa eksperyensya ni Father Villa, may pila ka mga rason kung nga amay nagapangduha-duha sa pagpabakuna. Nagapati si Father Villa, kulang lang sa husto nga impormasyon ang mga wala nagapati sa COVID-19 vaccine. Dugang pa sini, voluntaryo ang pagpabakuna apang dapat panumdumon man sa mga tumuluo nga ang bakuna nagahatag proteksyon hindi lamang sa iya kaugalingon, ini ang magahatag man sang proteksyon sa komunidad. Ako nga na-experience siya sa mga parokya mga naagyan ko subong, no? Kalabanan man tuod nga may nagpangduwa-duwa gid man sila nga magpabakuna kay tungod ang una nga sa base lang sa akong observation, una gid nga ginaano nila is ang side effects sang sang bakuna, ang nagalagaw nga mga side effects sang bakuna. Kagang ikaduwa amo na ang halin kuno sa aborted nga nga fetus. Pero it's misinformation lang actually, kag kulang lang siguro sa pag-edukar sa sini mga tao nga nagapangduwa-duwa nga magpabakuna. And the Catholic Church actually is encouraging the faithful nga magpabakuna. Yes, of course, kung nantaon naton sa moral teachings sang simbahan, any medical nga mga intervention should be voluntary. But because of this pandemic, no, ang pagpabakuna naton is also our response in promoting the common good. Nagapangibabaw ang common good subong. So it is just like nga kung ako hindi ako yung magpabakuna, kamusta ang akon nga relasyon sa akon man nga mga kasilingan sa palibot ko. Now, kung magpabakuna ko, ginaprotektahan ko ang akong kaugalingon, ginaprotektahan ko ang akong pamilya, kag ginaprotektahan ko ang akong community. And that is common good and an act of charity. Mensahe sini sa mga tumuluo, kung nagtawon naton Jen, hindi ayhan nga grasya man sang Dios kung nga may bakuna na, no? Amo na bala ti kwaon ta na i-accept ta na, i-receive ta na ang grasya sang Dios, hindi naton pagbalibara na. And at the same time, if we really reflect upon sa prayer naton sa orasyon impirata, may ara gida nga portion regarding the vaccines, no? So kung amo sina ano pa ang aton i-question regarding sa bakuna, no? Kundi magpabakuna na gid kita para nga again sa ninambal ko kagina, protektahan naton kaugalingon ta, protektahan naton pamilya ta, aton nga komunidad, no? Kagti it is also an act of charity for them. nagapati man si Father Villa nga ang pagpalaptas ang sala nga impormasyon ang isa kasahi sang pagbinutik. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.